Himuon naman naton ang ini nga buluhaton. May titulo ini nga ang letra L. Sugpuna ang mga pintok agud makaporma sang letra L. Magsulat sang linya nga gapatindog halin sa ibabaw paidalom. Sunod ang linya nga gapahigda halin sa wala pakadto sa tuo. Sa gamay nga letra L, magsulat lang sang linya nga gapatindog. Sulit-suliton ang parehas nga proseso para makasulat sang letra L. Isa, duha, sa dako nga letra L. Isa, sa gamay nga letra L. Isa, duha. Isa, isa, duha. Isa. Sa liwat, isulat ang letra L. Isa, duha. Isa, isa, duha. Isa, isa, duha. Isa, isa, duha. Isa. Very good, mga bata. Sunod, bilugi ang dako kag gamay nga letra L. Una nga letra, dapat bala ini bilugan? Insakto, amo ini ang letra L. Sunod nga letra, indi pagbilugan kay indi ini ang letra L. Ikatatlo nga letra, insakto, amo ini ang dako nga letra L. Sunod, indi pagbilugan. Sunod, bilugan, kay amo ini ang gamay nga letra L. Sunod nga letra, very good, indi pagbilugan ang gamay nga letra A. Sunod amo ang gamay nga letra L. Gani, bilugan ini. Sunod nga letra amo ang dako nga letra A. Dapat bala ini bilugan ang dako nga letra A? Insakto, indi pagbilugan ang dako nga letra A. Kag ang katapusan nga letra, ang letra L. Dapat bala ini bilugan ang gamay nga letra L? Very good, mga bata. Bilugan ang gamay nga letra L.